Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 11 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, gobyerno probinsyal sa Negros Occidental, magabakal thermometer, impaired scanner para sa ENCOV. Rehabilitasyon sang 3 ka merkado sa Bacolod, prioridad sang Leonardia Administration karon nga tuig. Ginaligar nga mangawat sang manok na sapuan patay sa siyudad sang Sipalay. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Malacañang gapamiripi nagdistansya sa ginpile nga co-warranto petition sang opisina sang Solicitor General nga nagabasura sa prangkisa sang television network nga ABS-CBN. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panilo, obligasyon ni Solicitor General Jose Calida nga tungdan na niya trabaho kag magpasaka sang kaso kung sa lantaw sini may ginlapas nga layi ang ABS-CBN. Dugang Panilo alin sa kuno wala nagaintra ang presidente sa trabaho sang iban nga sangasang gobyerno apang maathagman nga daw maanugid daw akigid si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi niya pag-ibalik ang prangkisa sang among television network. Apang ang nagahatag sang franchise, amo ang Kongreso nga subong gapos ang kamot daw nahadlok nga ilatalakayon ining prangkisa sa isa ka television network. Nga masira na ini pananglitan mag-expire ang prangkisa sa Marso 30. Sa karon, ginabombardiyo na sa nagkalain-lain nga grupo sang media, mga jurnalista, human rights kag iban pa. Nga isa ini, kapag lapas sa kinamatarong sa tagwaragwag, freedom of the press ang ginahambalan karon, singgitan ini, kag mahimo mga lapkap ini nga petisyon, kag subungman ang pila ka mga pagdemanda nga dapat hatagan gid prangkisa among television network. Kung talakayon ini, sang Kongreso, balantayan, samtang nagahilapit na ang Marso 30 sa diin magatakop naman
kag maga-expire na ang prangkisa sa among television network. Balantayan ini kung maghulag ang Kongreso. Apang laban sa Senado, nagaupod nga dapat hatagan bag-o nga prangkisa 20 katuig ang among television network. Kung sino tingog ang manindog dire, balantayan ini, kag bahimo kon matabo, linibo-libo ka mga empleyado plus pamilya ang mahimo mawad-an trabaho kon pananglitan isiragid ang ABS-CBN, isa sa pinakadako nga television network sa bug-os nga Pilipinas nga ang serbisyo sa bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na. Muning anay sa aton mga plantador, tagsa kaaga may panugyan kita patin aron ang inyo patubas sang tubo. Ang himuon magpili isang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias kada ektarya. Apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na.
morning, bilog nga taga-Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya, sa malabutan sang signal, sang Aksyon Radio Bacolod. Sa mga merkado, morning, matulutugnaw ang panahon, karon nga kaagahon. Ang patrol naton, nagalambiyong na sa pila ka mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod, aber. Pamatian ta naman ang mga presyo sang nagapanguna man nga mga balaklon sa merkado. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning sa aton pinalaga nga mga tagpalamati. Good morning still kung ari ka sa Gwa mismo sa ang Burgos Public Market. Batyagan mo gid Action Fred. Ang katugnaw sa ang tiyempo. Ino lang tugnaw ya nagapanalupsop gid bala Action Fred sa imo sining nga mga kaunuran. Timing man kay diri tupad sa nga baligyaan sang bugas diri Action Fred. May kapihan mo. Amo ni ang kapihan nga kung kaysa kapag kaaga bala Action Fred sa may kilid sa may dalan sang Hilado Galo. Arigid mismo diri damo man temprano pa nagapangape no. Ginakapihan ni Pato. Yes, Action Fred, especially kung aga mo ning iyang lugar kapin pagit kog mag alas 6 na. Maambal na siya break time tanay kag diri ta mga ape sa kapihan mismo no ni Pato. So diri kita Action Fred, kay ko mo kagina ginlabyan man naton ang isdaan bala kasarangan Action Fred ang presyo sa gihapon sa isda halos pareho sa presyo kapon nga adlaw. That is why ari kita mismo diri mismo sa balagyaan man sa bugas along sa dalan mismo sa Galo Hilado diin ang presyo subong Action Fred may ara kita mga makabigta bala mga local rice. May mga imported rice kita, especially in mga imported rice from Taiwan, kaya man Thailand, kag iban pa. Pero this time Action Fred, sa ato sining mga kauturan nagapamangkot, bala, kamusta ang presyo subong sang ginatawag sang bugas, no? Sa area, kay JM, no? Sa JNM Rice Store, Joaquin and Miriam. Rice store mismo diri sa area sa Hilado. Gusto unta kay ang bugas subong Action Fred sa ato sining mga kauturan kung local rice rate siya mga 35 pesos pasaka pakadto sa 52 pesos matag kilo o kun kada kilo. Ini ang local rice buting ganon diri sa aton kag sa Iloilo. Well may ara man kita bugas gikan Taiwan pero unahon ta sa mga nagapamangkot pila ang pinakabarato presyo subong sang bugas diri sa area sang Burgos una diri Action Fred sa local rice miyara kita 35 pesos local rice ni siya kada kilo pwede man saka ka 3 ka pisos 38 pesos mayara man local well-milled rice from 43 42 43 44 kadto sa 52 kada kilo Action Fred. May ari diri subong ang pilit ko tinagligad tong pilit niya 65 pesos pero nagdubo sa subong into 60 pesos per kilo. May ari man diri Action Fred. Ang kape ang ginapangita mo Black Action Fred ang black rice. Ang black rice subong nga aga kag ang presyo is 65 pesos kada kilo sa black rice. May Action Alvin? Yes, Action Fred. Amo na nga mga bugas ang pangabay sang aton pila ka mga doktor nga kanon naton para maayo-ayo bla para sa aton ikayong lawas ining pula, black rice. Pamangkutabi, mangutad ako may magsanaya sila. Magsanaya. Sir, may local na local rice may magsanaya rice kita. Why na nasubong ka tanong? Wala na subong Action Fred, wala na ko resume. Lawig kayo na. Lawig na kayo. 6 months, yeah. 6 months gali kung itanong mo na siya. 6 months gali siya Action Fred. Okay, lokal na kag purtik hamot la si bugas na. Pertikamo. Toy kagina, kambal ka kagina Action Fred, red rice. Ang presyo subong sang red rice Action Fred is 52 pesos kada kilo. Special rice ni siya makabig taman kay ti kasami ginapangita sang iban black rice, red rice, magambal ka black rice. Para sa mga diabetes. Para sa mga diabetes ni siya. Para sa may mga diabetes balo kang puti nga bugas na mitman o galing ti pagkatapos magsulod na sa lawas mo ang iyan nga mahimo na siya nga klamay.
Oo, may tamis man sa jutay, pero ini ang local rice pag ini siya Action Fred, ang red rice, local rice siya diri locally made man ang aton sini nga black rice pau kampiyon Action Fred na mampalyagan o tinaling black rice di ni pang tao pero tis di rin makita sa kay JNM kay Sir Joaquin kag Ma'am Miriam Rice Store. Kamusta ho ta Action Fred no? Ang baligya ay subog. Sir Joaquin, kamusta ang baligyan ay subog sang bugas no diri sa Burgos Public Market particular diri sa imo? Subong daw mahina-hina gamay. Mahina gamay. Ano sa mga rason nga yung medyo hina siya gamay ang baligyan ay subog? Kami ba kung magdali na lang examination, ang tao, imbis na bakal 5 kilo, 3 lang anay. Makinod-kinod sabi? Para sa estudyante ang iban. So, bali, ang iban medyo paigat ang yung mga damo kaon kapit mo bugas, luto. Kani, subong medyo kinod-kinod jutay. Medyo gamay-gamay lang anay, kasi ang budget kulang. Sir, kapangita ko sang aton sining, uy, dali, di ba Action Fred, may mga musta sa imo? Sino Mga pita? na? Ha? Mga pita. Tingog, kilala mo na eh. Oo nini Pato. Ninipato. Sabi ko kasi noon yung ngwits likod ko. Simulo, kapihan ni Ninipato sa kilid. Subong nga rin na siya. At sige sir. Anyway, sige sir. Sir, kapangita ko sir sang aton sining mga imported rice. Ano ang mga available ta subong sa imo? Yara man nga bilabula Vietnam rice. Namin na siya kay mahumok na. Ang Vietnam rice ta subong tagpila. Ang Vietnam rice may ara akuan ba 48, 47. Depende sa itsura ya. Magluwas ni Vietnam rice, may kita mga bugas gikan Thailand kag iban pa sir. May ara Thailand. So ang Thailand dapat tiga gamay. Puting ganon, kung maluto siya, preska pa, bago luto, medyo humok siya. Pero kung magbahaw na, medyo tiga na. Kung magbahaw, tiga na siya. Pero ang Vietnam yan, sa magagaw, humok eh. Magluwas diri sir, available subong. Kung makitaan man naton diri Action Friends sa iya, siya may ari diri ang sinako. Pero subong lang ako kakita, sir, sa isa ka sako, may ari diri sa ako yung tagpila kilo, may, di ba, from normally 50 kilos na siya. May available man for 10 kilos, sa sako na siya. May ara, 5 kilo, polo, 25 kilo, sir, available na. Available na sa subong. Available sa subong Action Fred ang kalabanan diriya sa atubang niya, may ari diriya. Sa atubang tani, iniya sir, amo na ng 10 kilos, 5 kilos. Amo ng 5 kilos o 10 kilos. Ang 5 kilos, 10 kilos Action Fred, ang konsili amo nang ginahambal tabla, Dinorado, ano pa ning iban, White Rose, kaga iban pa. Marsana. Rosana, ano? So in general, ang baligyaan ay tasubong sang bugas. Medyo kontrolado ay na o kontrolado o kung pigaw gid. Hindi man kontrolado, daw pigaw isa. Pigaw isa. Ano sa mga nakitaan minawag luwas nga examination pero may ara pag iban nga mga kuno ba may mga lugar na diri damo na sa gabaligya sa bugas. May lokal mo na barangay nga nagabaligya naman mga Abada, Granada, Alangilan, mga damo ang nagabaligya ito bugas. Pero sa tuan na ay diri na sa imong kapamalaklon. Sa una yati diri 1976, back 1976. Damo diya. Pero subong niya iwat na gid. Buting may kompetensya na. May kada lugar may ara na eh. Action Fred, no? Si Sir Joaquin and si Ma'am Miriam, no? Sa JNM Rice. So, amo nga sitwasyon subong Action Fred, no? Baligyaan ay isang bugas, kaglakat, kag presyo sang bugas diri sa may area sa Burgos Public Market. Ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Uy, ang libre nga medical check-up gali ha, kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa aga, tubtob alas 3 ang takna karon sa hapon. Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila dira, standard gid, kag acceptable ka pamagi sa medical consultation, kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pero ang pinaka-importante sa tanan, nga makabakal kamo sa ila produkto, nga halin pa sa Amerika,
mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa Amerika, ang panawag siya ni Super Life Extension Vitamin D3 nga nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na salos tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sa opisina sang DHS. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, Gobyerno Probinsyal sang Negros Occidental magabakal kuno sang thermometer infrared scanner para sa coronavirus. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Pagtinguan sang gobyerno provinsyal sang Negros Occidental nga makabakalman sang ginatawag nga thermometer infrared scanner agud to nga ipahamtang sa mga airports kag puerto diri sa Bogos nga probinsya. Ining kabahin sa gihapon sa kampanya sa nga provincial government batok sa ning makamamatay nga 2019 novel coronavirus. Suno kay Hospital Operations Head Dr. Leonardo Eusebio ang pondo nga gamiton diri
Amo ang damlaglangin na pain nga 33.5 million na pesos halin sa pondo sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Nebaluan nga dari sa Negros Occidental, may ara sang duwa ka mga patients under investigation sa NCOV nga sa rin isa dari ang nag-negatibo man sa virus. Dr. Eusebio. Si Gob nagpa-order man ng infrared thermometer, scanner kung makalabot ang budget ka. Ano magsulod ka na. Pero sa kwala, seaports, airports. Ang kaaksyonyogi ka sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hidaboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Hindi kayo matama kamalas ang infrared nga thermometer. Pwede na scan sa pila ka mga empleyado. Importante na sa karon samtang nagaduging pa ang pamalatian nga coronavirus. Dami. Purti nakadasig sa paglaton-laton. Damo na mga nagkalamatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Uy, nakabakal na kamuhabon 100% natural, habon wala sigid simple nga chemical, puro-puro, kagidi makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antibiotic na pangdipinsa sa germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herba nga habon, epektibo ini batok sa mga katol-katol, arikes, punggod, alapap, ringworm, kaspa, baho sa lawas kag iban pa nga mga problema sa panit. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ag kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta, recap naton STL Resort. Unang resulta 29-26. Unang resulta 29 kag 26. Second draw, kadua nga bula 5-34. Ikadua nga bula resulta 5 kag 34. Third draw, ikatatlo nga bula 22-20. Ikatatlo nga bula resulta 22 kag 20. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ari ang sabat sa problema sa manubo gyapon nga bakla na isang humay, kinanglan dako ang produksyon gamit kamo unique complete fertilizer, pinasay nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sa 2 ka sakos ang unique complete kag 1 ka urea kada ektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap ninyo sang 3 ka unique complete kag 1 ka sulfato sa kada ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta sini
dako ang produksyon. Gusto nyo pagbago, kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante cell number 0937-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na ibalita ang report sang patrol sa sini nga mga tinion na tipo nila nga mga balita, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, ginabulong karon sa Regional Hospital in 32 anyos nga lalaki matapos ginlabo sa syudad sang Sipalay. Ang biktima diri ginkilala kay Meljun Baloran, 32 anyos. Nagapuyo ni siya sa Nabulaw sa syudad sang Sipalay matapos ini nga ginlabo mga alas 6 kagabi sa syudad sang Sipalay. Now ining si Baloran Action Fred ang nakaangkon sang pilas sa iya sini nga dalunggan, may pila sa dughan, may pila sa abaga, subong man sa nawala nga bahin sang iya sini nga batiis. Now sa record sa Regional Hospital, kagmasi man sa panaysayon sa Libin Partner sini, ining biktima Action Fred, tuyo kung tani magtambag sa inaway abi between sang iya sini nga utod kag subong man sa iya sini Libin Partner. And it just so happen nga ang natabo diri Action Fred, siya naman ang ginlabo sang utod sang iya sining live-in partner. Kabangdanan nga ni siya karon ang ginabulong man diri sa Regional Hospital. Samtang sa banwa sang EB Magalona, na aksidente sa motorsiklo ining si Rodelio Laos, 33 anyos, taga Mambulak Syudad sang Silay, pero nang tabong insidente sa dara sa area sang Barangay Damgo, Banwa sang EB Magalona. Din ni biktima ang nakaangkon sang pilas sa iya sining guya, may pilas man sa iya sining kamot, ginapatihan fractured ang tuo sining kamot Action Fred matapos ka na aksidente sa Banwa sang EB Magalona. Now sa record sa Regional Hospital, ining biktima sakay sa iya sining motorsiklo sang aksidente nga nagbunggo sa isa ka tricycle yara lang skilid sang dalan. So for Action Fred, amo ni ang mga balita gikan sa ospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, hindi gid magkalipat nga ang Sunzone Plus Herbal Capsule kang ang Mighty C, isa ini ka the best nga kombinasyon sa kaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Kapi-kapi na kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Wala niya sa kalamay. Natural sweetener. So kung may diabetes ka, patok ini para sa inyo. Makabulig pa alerto sa tulawas kag paminsaron nagapangapi na kamo healthy pa kamo. Ang Dr. Alfred's Green Coffee gintunan gini dito sa Estados Unidos sa mga sayantipiko. Dito na diskubrihan nga kung berde pang kape puwerte ka powerful sa iya natural antioxidant. Dr. Alfred's Green Coffee ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin, loaded pa sang phytonutrients. Nagabuli gini siya. Tinluan ang atong colon, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cherson Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Resulta sang luto pagkatapos ini.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Santon Plus Herbal Oil, ang balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon pa sa madamo nga erba. Ining pagkulokambyo sa panahon, matugnaw, init, tugnaw, init. Ang iba naton nga mga kauturan ga palamuypoy ga palanakit ang kalutalutahan. Number 1 ini nga inugbanyos, ang Santon Plus Herbal Oil. Maayo man ini sa mga palanakit sang tiyan, sakit puson, butod tiyan sang kabataan. Epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency inyo gidini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot 35 milyones, 35 million. Kombinasyon in any order, 1, 24, 29, 21, 48, 33. Resulta sang 655, 1, 24, 29, 21, 48 kag 33. Sa ilo kita 645, ang jackpot 36 milyones, 36 million. Kombinasyon in any order, 3, 45, 15, 1, 35, 25. Resulta sang 645, 3, 45, 15, 1, 35, kag 25. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na, Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini, nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, goiter kaman, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa. Kaysang una, ining mga goiter nga nining gatubo sa liog, labi na gid sa mga babae, ginapaoperahan nina. Ang pagpaopera okay man, o galing may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga goiter bukol nga iban sa inyo lawas, iya ina tunawon. So, wala problema, basta may bukol nga magtubo, abyan,
tunawa dayon. Hindi pagpadugaya, basi mangin malignan pa ina. Mas mabakod kung ang Santon plus herbal capsule i-kombinar nyo sa Mighty C. 2-in-1, batok sa pamalatian. Ang Santon plus herbal capsule mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Diri kita balita City Hall, rehabilitasyon sang 3 ka merkado sa Bacolod, prioridad sang Yunardia Administration karon nga tuig. Balita City Hall. Italio Pogi Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Mayong ag-aksyon Fred kabahin sang prioridad sa Lunardia Administration karon nga tuig ang rehabilitasyon kon pagkayo sang 3 ka mamayor nga merkado sa syudad sang Bacolod. Ini son action Fred kay City Administrator M. Ang nga nagpatigayon sang unang nga pagsinapol upod ang mga department heads kahapon nga adlaw. Suno kay Ang iyagin palambot sa mga department heads ang goal sang syudad nga nakabase man sa legislative executive agenda sang Lunardia Administration. Ginpahayag ni Ang base sila istoryahanay ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia baga pangabayang syudad sang bulig sa gobyerno nasyonal kag sa mga national officials para sa rehabilitation sang Libertad Market, Burgos Market kag Central Market. I am just happy that I'm coming in nga may ara na plan for some rehabilitation and repairs of the 3 markets. So we'll see and i-follow up na. Nabatian si City Administrator M. Ang. Sa mga kaaksyon naton nga nagapangita sang kaping healthy para sa aton ikayong lawas, akon gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Bawod ang Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon, isa sa mga ingredients ni ang mangosteen fruit extract nga puno sang antioxidant properties for healthy cell function kag pinakasikat nga vitamin D3 nga ginatawag man nga miracle vitamin hormone nga may benepisyo sa halos 17 kasaysaing cancer kag madamo pa nga health problems. Kada aga hugalyang pag-inom sang Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:38 na Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Amo ni ang gamitan ninyo. Agod magbakod ang lawas, mabakod ang immune system, sining pagkulokambyo sa panahon. Init, tugnaw, tunaw, init. Kung hindi mabakod ang lawas mo, laban-laban, dali ka malatnan, trangkaso, obo, sipon, hilanat, alergy, kag iban pa nga pamalatian. So kinanglan, mabakod kita, iatubang sa pagbulubaylo sa panahon. Gamit kita, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nga nagapabakod sa atong lawas, agod nga hindi kita dali-dali malatnan sang ano paman nga pamalatian. Mas mabakod pagid kun ang Mighty C i-kombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Ula ni gabulag ang duwa, gaupod pirmi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:39. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
Reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Balita, Evening Edition. Aksyon, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Balita, Evening Edition. Aksyon, Firing Line. Aksyon, Firing Line.
Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Buling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Dire kita, ginaligar nga nangawat sang manok na sa puan patay sa siyudad sang Sipalay. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May ngagaksyon na Fred na sa puan patay ining isa ka 24 anyos nga si Stephen Ivan Rios, residente sang sitio Wayang, Barangay 3, Siyudad sang Himamaylan, dira sa may area sang Borokwan, Barangay Sarait, Himamaylan, sa uman nga siyudad Negros Occidental. Sunod diri kay Police Lieutenant Irvin Glenn Probido, ang hepe sang Himamaylan PNP. Nasapwa na lang ining biktima nga patay Aksyon Fred kag ginapatihan una ngini siya ang nakuryente kay medyo maulanon ang panahon kag ara siya sa kilid sang poste sang kuryente. Apang sa pag-usisa sang doktor nagwa dito nga cardiac arrest sa autopsy report. Ang investigation diri sang PNP posible ining si Rios Aksyon Fred may upod ining nga isa kag luyag kun tani magsulod sining manukan nga ginapanag-iyahan ni Agapito Malayas Jr. o galing kay ginatake o kun na kuryente ini siya kay hindi pa gin matumbo kun ano gin ang rason sini. Ang isa posible nakapalagyo kag may duha ka manok diri Aksyon Fred nga nagbulang nga nagkaladula sa sining nga manukan. Si Rios may record naman Aksyon Fred kaagi na priso sa pagpangawat man sang mga pagkabutang dira sa siyudad sang Himaylan. Karon nga adlaw ginatingwaan pa nga may istorya ang ila sini pamilya kung ano ila sini nga plano angot sa pagkasapos sining nasambit iya nga bangkay sang biktima. So una sir, unidentified pa ni naton sir ano? Pero may mga tatulis sa sir sa kalawasan. So later ang cause sir sang iya pagka patay sir sa initial investigation naton sir is una sir ang gineport sa akong investigador sir is na possibly sir nga na kuryente ni sa sir kay tigululan sir mo. Ang gina ano ni Doc sa aton sir Dr. dito sa Mamaylan sir isa
cardiac arrester. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na. Pipila lang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred sa police station number 2 dako pining duha ka mga persona paagi sa bypasta operation kagabi no sa mga kapulisan sa idanon sa police station number 2 din ang ining bypass operation natabo sa area sang Puruka Sigay Barangay 2 diri sa syudad sang Bacolod. Ang suspect diri kilala kay Cesar John De Costa. 19 anyos nagapuyo ni siya actually sa Purok Magtiayon Barangay 10 diri sa syudad sang Bacolod pero nakpan kagabi sa area sang Purok Sigay Barangay 2 no karakip sa nadakpan ining 15 anyos nga solterito taga Barangay Tagob. Diin nadakpan man ni siya Action Fred matapos nga naaktuhan sang pulis nga nagbakal pa sa illegal nga droga sa sulod sang puluyan ni Di Costa while nagapatigayon sang bypass operation mga kapulisan. Now, sunod diri kay Police Major Sherlock Gabana ang happy mismo sang police station number 2 ning si Di Costa Action Fred ang nadakpada sa 2 years ago. That was 2017 or 3 years ago no paagi man sa bypass operation apang nakapalagyo ni si Action Fred sang gagin yara sa paghinakop sadto sang Social Development Center o kung sang SDC and na-recover diri sa bypass operation ining lima tanan ka mga ginasuspetsohan siya worth 48,000 pesos. Karon ining suspect ang detenido karon sa custodial facility sa police station number 2 samtang ang ining 15 anyos naman nga solterito nga nadakpan man kagabi ang turnover man sa SDC. Samtang sa police station number 4 naman ka-wanted sa nga kasuguan ang gindakop sang mga kapulisan pagi sa warrant of arrest ang suspect. Gin nga kilala diri kay Christopher Matubang, 30 anyos nagapuyo ni siya sa Purok Tarapol.
Barangay 27 diri sa siyudad sa Bacolod matapos nga ginsibihan sang warrant of arrest sa violation o kung sa kaso nga violation sang section 12 sang RA 9165 o kung ang illegal nga droga. Daw ang ining warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Ana Celeste Bernad, ang presiding judge sang RTC Branch 44. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang
bayan. Time, pangot kita sa takna lasay, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio. isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.